sa firing line. Sa aton nga linya, Sir Winnie Sancho Sanggawa. Sir, good evening. Live kita sa Action Radio Bacolod ni Action Brian Morden. Yes, Brian, may gabi si mo no labinagid sa aton mga workers nga nagapamati sa imo programa. Before sa imo, Sir Wen, na-interview ko si Sir Frank Carbon. Ang iyang stance ni, siya hindi ganiya pwede. It's a big violation against aton sininga labor law and hindi pa man mandatory si bakuna. Sa inyo nga hanay, sir, sa mga grupo, sa mga trabahante, anong tikang himuon nyo, sir? Well, in the first place, no, nagtawag man sa ako ng ibang nga mga labor groups. And then siguro, basi mahiwat kami sinisang isa ka pagsinapol, kag kung madayon, magahimo kami sang isa ka unity forum, no? Kay at this point and time, Brian, kung i-consider mo, no, naipit na subong ang mamumugon kadamo sang wala sa trabaho mo. Kung i-imponer gid nimo ining mga ginambal nila nga mga pronouncements ng gobyerno nga sometimes inconsistent with one another, you're doing more harm than good, no? And in the first place, paano ka karon makasilig the economy will recover kung madamo pagyapon ang madulaan sang obra tungod sining mga restrictions, no? Okay. Tani ang akon lang ginayo, Brian, no, tagaan man lanay sang gamay nga konsiderasyon, no, at this point and time, because I strongly believe, no, madamo pa diya, Brian, ang mga negosyante nga mayo man panimuot mo, no? Gusto. Kag ini ginatuma nila, Brian, ang kung anong mayo para sa mamumugon. And this move is being carefully evaluated by employers whose heart is for the workers. But then on the other hand, kung ang mga unscrupulous employers man yan, no, hindi man tanan, basta may aragin man mga unscrupulous employers mo, they will take advantage of the situation. Correct. Masali kay mo yakron reklamo, insubordination ka. Hindi ka magpabakuna, buwas wala ka na ubra daw ka kuan bala ka. Umahog. Oo, do tamaan bla, Brian, ka no. Ginatanaw ko bala ang mga developments ni. Dari gani sa aton ang province of Negros nga kuan nga administration, hindi gani sila mag eye to eye sa kuan sa city government, no, because of this issue on espas, no. And in general bala ang mga officials ng gobyerno, labi na gid ang iban nga mga undersecretaries Department of Labor, saliman sila pagwa sa mga statement yan kung gisa kontra sa statement ba ni Secretary Villo, no, bisan si Secretary Guevara nagambal na ganing hindi niya pwede, discriminatory na ya. Okay. Kaya wala pa man sang ginatawag nga layi, no? Okay. Naka-repeal abis ang ining layi sa COVID-19 pandemic, no? But Brian, at the same time, why kita nag-encourage nga hindi magpabakuna ang mga mamumugon, ha? Pero taga-ayos lang sa chimpo, kag ini ba lang may mga kwan, Brian, may mga masakit yan nga hindi sila pwede ka pa-injection, tagaan mo ni sila kwan. Ina, guro, sir, when niya given, may mga consideration para sa ila. Correct, Ang ina namin, guro, ladi, at mga okay, gidyang sitwasyon sa lawas, pero hindi lagi magpabakuna. Kaya mo man na ang isa naton ka problema, no? Kinanglan na ang ginatawag naton nga ng vaccine hesitancy, dapat panubuon naton ina, and we should widen our information dissemination, no, on this matter kay hindi mo man ni makuha ko na wala ang kooperasyon sa pangkabilugan, and I think it is high time, no, nga labor and management should cooperate with one another, no, para ma-achieve nato ng aton ginahandom, no, nga ma-ease down ang restriction at the same time maka-take off, no, ang atong ekonomiya. Pero if in case, sir, may abi sang natabo gid abi, no, sa isa ka empleyado, din sila pwede makapangayo bulig si mo, sir, man kay pa-labor tas la dayon, sir, ang negosyante nga ina. Kinanglan na way man na problema makatos la sa gawa in other organizations, no. Lately lang may nabatian ako nga balita, no, sa isa ka sitwasyon, mga sakada bla nga daw ginano to sila, ginupres
and then ginpreso sang ila amo, may nakapalag yung 5. Okay. It is unfortunate nga kahinay sang aksyon sang Department of Labor and Employment no? When it comes to this situation bala nga under pandemic pa. So ginausisa ko sa Bong Brian no, kay base makakuha ko sang datos no, buligan nyo ko abi kung mayaraman ka mo datos parties ng issue. Okay. Kay sa Lunes Brian kung madayon mapailuilo ko. Ti dalon ko gid niya sa atensyon ni Regional Director Popoy Rodriguez. Okay, kahinay diri nakita ko hasta subong pila na ni kadlaw nga gintawgan nila kusnimo. Ugaling ang natabo Brian. Wala kami sang ginatawag nga visitorial power. Inablang mga inspeksyon. Siyempre. O hindi kami pwede nga Regional Wage Board unless we are accompanied by the personnel of the Department of Labor. Yan na nakaduling nga trabaho ya. Inyo organizations na ina Sir Mimeno no. Correct no. Tipo kahinay balaw malin sang una tas bung matyag ko magamuna na gani no. But at any rate Brian ako naga-appreciate gid no sa inyong radio station sa aksyon no. Yes. Nga natagaan nyo gid ni priority mga issue nga kapareho sini no. Labi na gid ang implication sang vaccine hesitancy among the workers and how to see to it that ang aton nga ginatanaw no nga kayuhan man sa ekonomiya kat kayuhan sang tanan matigayon no. Actually sa cooperation. Actually kung ako gani kung kaysa nagabutang ko sa tunga-tunga kay nagakaluoy ikaw sa mga utod ta nga hindi makatrabaho kay way na bakuna. Pero ayo man ta nga magpabakuna. Do way kabaladang pan kun din ka gidapit Sir Wen ano. So amo man ang ako no. Naluoy man ko sa ila kay way sila sang trabaho sa tunga sang pandemya. Pero tani at the same time buksan man nilang ilang paminsaron na how important is vaccination. Kada way man gid siya sang adverse effect nga dapat magsiling ikaw nga hindi ka magpabakuna no unless kung magsiling sabi nga again sa ila religious conviction tilay naman na yang istorya no. Pero kung pinsaron mo kung hindi ka magpabakuna kag wala ka sang trabaho mas grabe na gin magyan mo no. Sang sa mag-submit ikaw sa vaccination nga kadamo naman sang nakatilaw sang vaccination nga daw pila man lang ka porsyento abi ang may adverse effect no. Tani ang kinanglanon tagidi kuan mo pagpaintindi pagpahangop no. Sini nga issue agud tong maka-scale up ang aton nga ekonomiya. Kag makabalik ining linibo nga mga workers nga way sang obra no labi na gid ang hindi lang sa private sector sa government sector man ining mga GO mga tawag nila ning service of contract nga mga workers nga subong skeleton force man sila tungod sa pandemya. Sige, pabuton ta ni Sir Wen kung ano gin plastada sini araban ka mo dira nga magabulig pero tiya muna kita ikaw nabutan ta sa ital-ital di sa tunga-tunga kay kritisar kita sang gusto sa gobyerno pero gusto man ta magpabakuna mga utod ta. Mo man nang ato na. Sir Wen, salamat sa imong serbisyo mayong gabi. Thank you. Mayong gabi. Mabuhay ka sir. Thank you sir. Action Fire